Napatay ang 3 ka mga individual kag 9 ang pilason matapos ang isa ka pang-atake sa isa ka lalaki nga may dala nga kutsilyo kag smoke grenade sa kabisera sang Taiwan. Ginkilala ang suspect nga si Xiang Wen, 27 anyos. Suno sa report, ginbawian man sang kabuhi ang suspect matapos ini naglumpat alin sa ika-6 nga panalgan sang isa ka department store kag gindeklarar nga dead on arrival. Base sa investigasyon, una nga naghaboy ang suspect sang smoke grenade malapit sa isa ka underground exit sang Taipei Main Subway Station. Matapos sini, nagpadulong ang suspect sa isa ka sikat nga shopping district sa diin siya ang nangbuno sang pila ka mga tao sa una kag ika-4 nga panalgan sang Aslit Department Store. Suno sa mga otoridad, karaman sa mga biktima ang nakaangkon sang samad sa liog. Nagwa man sa investigasyon nga napaslawan si Xiang nga mag-report sa iya reserve military training sang Nobyembre 2024 kag siya ang ginapangita bangod sa paglapas sa layi tuhoy sa mandatory military service. Wala man sini nag-update ang iya household registration, rason nga hindi na niya mabaton ang abiso para sa military service suno sa District Prosecutor's Office.